Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika, sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, good evening. Mayong gabi, Action Bright sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari ang kabugusan nga lakat sang aton simpo sa aton kapungsuran, no. Intertropical Convergence Zone bukod ITCC nagaapekto diri sa Palawan kag Mindanao, while ang easterlies nagaapekto naman sa ibang nga bahin sa aton pungsod. Ang Palawan kag ang Zamboanga Peninsula magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpalagoob nga tuga ini sang ITCC. Ang iban nga bahin niya sang Mindanao may pag-uum ang kalangitan hasta nga magalumon man ang kahwaan nga may idulot man ini lapta-lapta nga pagtupa sang ulan o kon pagpanag-uob nga halin ini man ini sa gihapon sa ITCC. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod may pag-uum man ang kahwaan hasta sa magalumon ang kalangitan nga may naligwin ini nga mga pagulan o kon pagpanag-uob nga halin iniya sa easterlies. Mayara nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyos sang hangin magahalin sa nabagat na nasidlangan o kon southwest pakadto sa Bulubay man nga direksyon sang hangin nagaapekto diri sa kabugusan sang Palawan kag Mindanao. Kag may magahalin man sa nasidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan o kon east to southwest. Ang maga-impluwensya sa Central Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag sa iban man nga bahin sang nabagatnan sang Luzon. May magahalin man sa nabagatnan na sidlangan pakadto sa nabagatnan o kung southeast to southeast. Maga-impluwensya siya nasidlangan nga bahin sang naaminan o Northern Luzon kag may pagbulubaylo nga
direksyon sang hangin maga-impluwensya sa iban nga bahin sang dito sa naminhan sang Luzon nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan diri partikularmente sa aton probinsya. Padayon lang kita gihapon nga makaagom sa may pag-uum-guum ang aton kalangitan asa sa magalumon ang aton kahawaan nga may naligwin ini nga mga pag-ulan o kung pagpanaguob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may-ari kita mahinayas sa may kasarangan sa gihapon nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahuyop halin sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan o kung east to southeast ang mag-impluensya sa kabugusan sa isla sang Negros. Wala kita gale warning advisory. Nagababili na sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan diri sa western seaboard sang Kabisayan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 7:02 ni karon nga gabi ang taob naton 1.1 metro ang kadalumon. Kag magabalos ang una sa 1:50 karon sa kagaon sa takos nga 0.3 metro ang kanabon. Alas 6:03 naman sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 5:21 buwas sa aga. Nagapanaog ng aton temperatura hari kita sa 24 degrees Celsius subong o kung 75.2 degrees Fahrenheit. Kamunay kabugusan sa aton lakat ng timpos ni nga gabi. Action right. Aha. Pila to kay na Sir Gan ganing paang ta Sir Gan? Mabatyagan pa nin naton sa gihapon kay lang easterlies ara pa man mo. Aha. Makita mo kung kaisa kung kahaponanon may ara nga galom sa aton kalangitan. Aha. So, inatuga sang easterlies nga may ITCC man diri sa West Pacific Basin. Pero ang dominante ang muning easterlies sa gihapon. Pero may mga indikasyon na kay tungod nga may ITCC na ta, nagahilapit ang tigululan. Aha. Mga dason nga mga sinimana, guro ba tiyagan ta Sir Gan, no? Lan taon naton kay may indikasyon man na. Aha. Sir Gan, salamat. Good evening. Okay, thank you. Salamat, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matulot tawagid palibutan diri sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bisan pa din nga bahin sang Pilipinas. Kaya managyapon reminders naton sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Antes kita formally mag-umpisa sa aton sila pagpangalagad, ginaayo kugid kamo sa pagduko kag pagpangamuyo sa gihapon nag-aaway kita kay COVID-19. Pero kung mayara kita sini, sigurado gid nga mas mabako ang aton sini nga pagtuo. Diyos Ama namin, lumalapit kami sa iyo para sa aming kahilingan na kami ay iyong proteksyonan laban sa 2019 and coronavirus na kumitil na ng maraming buhay at nakaapekto na sa sangkatauhan. Nananalangin kami para sa iyong biyaya, para sa mga taong inatasan na pag-aralan ang kalikasan at ang sanhi ng virus na ito. Gayon din, upang mapahinto ang patuloy nitong paglaganap, gabayan mo po ang mga inatasang mga laga sa kalusugan na kanila nawang magampanan ang kanilang tungkulin ng buong husay at may malasakit. Gabayan mo po ang mga kawani ng pamahalaan at ang mga nasa pribadong institusyon sa kanilang paghahanap ng lunas upang masugpo ang epidemyang ito. Ipinapanalangin namin ang lahat ng mga naapektuhan. Nawa ay hilumin mo po ang kanilang karamdaman. Ipagkaloob mo po nawa sa amin ang iyong biyaya upang kami ay patuloy na makagawa ng kabutihan para sa lahat at makatulong sa lahat ng mga nangangailangan. Ipinapanalangin po namin ito
sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristong iyong anak na nabubuhay at nag-ahari kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Maria, aming ina, at tulong ng mga Kristiyano, ipanalangin mo po kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo po kami. San Roque, ipanalangin mo po kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo po kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo po kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:52 na. Subong adlaw Lunes, unang adlaw sang simana kag unang adlaw man sa bulan sang Hunyo 2020. Di magkalipat mga kaaksyon sa aton sa mga ginikanan enrollment na subong para sa pagbukas sang klase. Apisar sining abnormalidad sang COVID-19 nga sitwasyon, enrollment subong. So pa-enroll gid kamo paki-check dira sa inyo sini kabataan kag inyo sini mga importante nga mga gamit na or nati balayran gid. Sa mga publiko nga mga eskwelahan libre. Pribado ti sigurado kukuot ti gida, Sige, kag-check ba ng inyo sa sitwasyon subong palibot nyo na kung tawhay na paki-check sa inyo sa mga gamit dira basi nalimtan sa guwasang puluyan kag buwas aga wala na. Action Firing Line. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Kung kasama na aton sa nga Facebook page bagya sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, aring numero 0938225517. Sa mga viewers naman naton, bisita lang kabuda sa comment section. Kag ibutangan inyo sa mga mensahe. Kaya kung bahala sila karon dugay-dugay. Pero kung di ka mabasang iban, pasensya gid. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tob-tob na sa Nueva Tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong gabi? Aksyon Firing Line. Sa nambal ko na enrollment today, nag-umpisa subong nga adlaw, tob-tob ini sa 30. Pero nga enrollment, mayara sa mga pagsulundan, nga dapat hindi ka magpadulong sa bulutuan, pero confusing gini siya. Because nga may ara pa sa mga ginikanan nga tiway pa na-inform kung ano dapat ang ila sini nga pagahimon. Action Firing Line. Pamati ka mo dira sa mga utod naton, mga ginikanan naton nga dapat makabalogid ka mo nga makapangita sang pagi kung paano mapa-enroll ang inyo sa kabataan kido kabudlay sang set-up subong sa Department of Education. Action Firing Line. Para-paraan lang ako kung himuon mo gid ti mahimo mo na kung hindi tiway. Action Firing Line. Karon ang aton sining interview taga Department of Education. Nga agin ko gid siya kagin ayo agod nga mapahangop kamo kung diin ka ba makadto, ano dapat ang himuon. Paano ka mo magpili sang ining apat naman ka mga alternatibo nga ihatag sang Department of Education para sa pagbukas sining Oktubre 24 nga klase mga kaksyon. Action Firing Line. Samtang diri sa Bacolod, puwerte kadamo gyapon sa lawayon. Apisaro sining pamahog ni COVID-19 sa pagkadamo sang salawayon nga wala gihapon naga usar sang face mask. Kag subong manuway nag-obserbar sang social and physical distancing mga kaksyon. Action Firing Line. Puwertes pagkadamo nga dinakpan panglawagon kuribla karon mga barangay nga mga may puwertik damo. Tino ni klase barangay ni way ni nagalibot ang inyo mga barangay officials da kag mag-inform nga, oy, mga constituents ko rin, ugay kamo, guaway kamo sang tabons na nyo Action Firing Line. Wagi kamo galibot-libot da kapitan, kagawad, ma-inform nyo ng publiko nyo. Sus pagkadamo, kahuluya sa iban nga barangay, di nga tuman kadamo sang mga
nagkaladakpan bangod sining pinakasimple nga pagsulundan nga pagsuksok sang face mask kag social physical distancing. Action firing line. Ang iban nga balita makaaksyon si si Police Colonel Romeo Baleros, ang NOCPO Director o Negros Occidental Police Office Director, magaretiro na sa mabot nga Hunyo 6 sa Sabado ng adlaw. Kung sino man magabulo sa iya, way pasang patod pero may 3 na kapangalan nga nakalinyada sa sinimat tiniyon. Action firing line. Diri sa Bacolod, mga kaaksyon, may mga OFWs din nga nagapaabot sila sa swab test kung tanyo. Tonight, may ara kita tani isang interviewon ng isa ka OFW, nagapangayo sa sang tabang kon nga ang way paslagya po na swab test mga 7 na kadlaw. Timidyo dugay na kunong tiner nila sa quarantine facility kon sa hotel nga ila sila ginatulugan. Action firing line. Bigaling kay pagtawag naton liwat, sining hapon, may nagalibot na kuno ang taga City Health Office. Mayo man nga naksyonan pero ang balsa do ka late na gida. Action firing line. Kadamo man sila mo, no? Damo guro swab test man amat-abat lang ni. Sa iban nga balita diri sa syudad sa Bacolod, may manog abot ka mga OFW. Check nato na kung san o ano oras, ano ba lang sitwasyon sini, may hotel pa tali tulugan de. Action firing line. And sa Bacolod gihapon ang pag-prohibit mag-aksyon o kon ang dumili kung tani sa pagbakal sa illegal nga droga, pagbakal sa mga ilimnon nga makahulubog, pwede na kabukbakal. Action firing line. Pwede na kabakal kagindula na 100% ni Mayor Bing Leonardia ang pag-ban sa pagbakal sining ginadumilian man nga kung mga drugs man sa utok man. Action firing line. Siguro damo agad negosyo sa mong drugs sa Bacolod kag Negros dahil. Action firing line. Anamin ko dre makahulubog nga ilimnon, okay na sa Bacolod. Enjoy na ni ang mga manog inom kag enjoy naman ang nagabaligya sang ilimnon. Action firing line. Pero take note kamo dira anay gamay ka ang curfew for minor, check ko na karon basta 10 to 4 nagapadayon ini all ages bala ini kumplitohon ni karon action arte hupon. Sa probinsya nga balita mga kaksyon, ang social amelioration program do na kanay-kanay na sa limatiniyo na do ay nasa masyado ginagareklamo. Kaya payout distribution sa Western Visayas tapos na, way na ubos na. Tingala ko man way naman nagreklamo, kay bisan nung reklamo mo ay ka naman batunon. Action firing line. Hulat-hulaton ta sirimat tiniyon kung may ara bala sa ikaduhang at trans naman. Amaning palamang ko tanon, diri kabalo kang iban, may ara sang tawag sa naganiman, may ara sang naghinulsol. Kay nakabaton siya sa dule, medyo gamay na baton niya, igo gin-check niya, pwede man siya tani sa SAP. Siya nga sa duli pa ko'y nagbaton man, wala sang sikan trans sa duli. Sa SAP may sikan trans pa tani. Porting lungo siya. Gamay pa sa duli, boy pa sa ikaduhang wave abi. Sa SAP iya, sa ismil na, may chance pang may ikadwa pa nga wave abi. Action firing line. So sumalagid ko sa akon nga calculation ba? Lain ang lusot sa nga concerning kuan pagtuon. Sige lang tiyari naman ubos naman gani. Action firing line. Pero sa SAP ni tulat-tulaton, tanay kinuway ginius-giyos, subungaw, miyara ayhan. Sige, amo na nga, to check mag-action sa ton sila nga pagpangalagad. Action Brian Morden. Action firing line. La 7 Pod Action Radio, Philippine Standard Time. Ano man dalag ko nga balita iya sa nasyonal, maabri-abri tagamay nga balita sa nasyonal mag-action na. Check tala, tanang corona sa pungsod Pilipinas kung pila ng positive. As of last night, no, kay nagliwat ang oras ang ila sini pagpagwas ang results blang the Department of Health mga kaksyon. Las 8, las 9, ang gabi sila pagwas ang panibag-o, no? Pero halin kagabi tob-tob sa limat tiniyon, yara sa 18,086 na, no, ang positibo sa COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Ang naka-recover diri naglambot naman sa 3,909. Ang masubo diri makaksyon kay ang patay naglambot naman sa 957. Action firing line. Medyo nagdamo-damo nung patay no kag do mga tupa 1,000 tiniyo. Sige check naton bikaron And sa gwa naman niya sang pungsod mga kaksyon o kung sa bugos sa kalibutan,
ang positive naglabot na sa 6 milyones, no? 6,287,857 for tinis pagkadamo. Ang naka-recover diri naglabot naman sa 2,858,373 kag ang masubo diri kaya nagkalamatay nagdangat na sa 374,327. Grabe, no? 374,327 na ang nagkalamatay. I-check na ton diri kung sino gina nagapanguna gihapon ang may pinakadamo sang patay as of today mga kaksyon ang pungsod sang Amerika. USA, sa diin naglambot na sa 106,198 ang nagkalamatay. Sobra 100,000 na. Action firing line. Ginasundan ini sang UK mga kaksyon nga mayroon sang 38,489. Ginasundan man ini sang Italy nga mayroon sang 33,489 o kon 415 ang nagkalamatay. Kag ginasundan man ini sang Brazil nga mayroon sang 29,341 ang nagkalamatay. Ginsundan man ini sa France nga mayroon sang 28,802. Kaginsundan ini sang Spain nga may 27,127 ang nagkalamatay mga kaksyon. Nagalagas ang Dream Mexico mano, layo-layo lang jutay. Mexico may ara sang 9,300 o 9,930. Ang Belgium naman niya 9,486. If ma-remember ninyo, ang una nga mga sinimana sang bulan sang Marso, Abril, ining Belgium kag ang ining Germany, way maniga pabili, no? Pero subong, way ginagdamo ang patay nila, meaning, na-contain nila dito si coronavirus. Damo maning iyaman sang Germany, kinaglabot man sa 8,605 ang nagkalamatay mga kaksyon. Iban din mga 5,000, may 7,295 Canada, kag ang Mexico na mention ko na kina, ang iban way man gadubo sa 5,000. Tikita diri, lapit-lapit na sa 1,000. Tapos subong adlaw, modified general community quarantine na ang iban nga mga dlagko nga syudad kag probinsyanan, kag ang iba naman niya gani dito sa Metro Manila, ginpaidalom naman niya sa general community quarantine. Tikaladlokan kinagsa subong publiko. Action firing line. Daw hindi mo mapunggan ang pumuloyo no? Sa paggwa sa tagsa-tagsa nila ka mga puluyan. Sa din ang iban suwong ti daw nagapinagusto na gid. Labi na gid nga ginpasugtan ang salon, ginpasugtan man ang gym, ginpasuntan ang iban nga mga sports, magluwas gid lamang sa mga may arasang physical contact ang mga sports abiti bawal like basketball, ang football dira, kung ano pa dirang iban, so ginabawal ini. Pero hindi man ginapanugutan nga magwa ka, nga mahampang ka pa imo ya sa mga sports, kundi ilikaw ka na lang, no? Para mas layo pagid sa disgrasya. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa national, si Presidente Rodrigo Duterte nagpasalamat sa kay King Hamad bin Isa Al Khalifa sa Bahrain. Matapos nginhatagan sang royal pardon ang 16 taran ka mga Pinoy sa ilang ito nga lugar makatapos nga makahimo sang mga kasalanan. Action firing line. Sign sa natawag nila nga act of humanity mga kaksyon, no? Ang ginhimo sining ila sining nga king dira sa Bahrain pagkatapos ginpatigayon ang Idil Fitr, no? Sang aton sila utod nga mga Muslim. Action firing line. Sa iban nga balita sa national, ang ariyo kay Kabaloka may mga confusions diri nga nagluntad o nga palayag sang sub-task group sang mga pagpauli sang OFW, mga repatriation sang OFW nga dapat ang pag-abot diri nila ipaidalom sila o kon ipapuli o na lang sila kag kuan sang swab test kag ang matabo, i-home quarantine ini sila. Meaning, ini na pagdalon pa sa mga quarantine facilities. Ang mga papauli nga mga OFWs. O mo nang palayag nga una sang sub-task group pagkakaksyon. Pero sining nga hapon, nagpangayo sila sang pasensya,
nga ang tanan nga mga OFWs dapat magasunod gid sa mandatory quarantine sa sulod sang 14 dias sa mga hotels o kundi nga mga facilities nga dalon ini sila. Action firing line. Ang tinutuyo malang sang gobyerno nga masiguro gihapon ang ila sini ikaayong lawas lakip na ang ila sini nga mga pamilya, mga kaksyon, no? So ang una to nga palayag, kuhaan ang swab test tapos papulion sila subong niya hindi na. Kuhaan sila swab test gyapon kag patiniron gid sa hotel sang 14 dias or masubra pa gubabalaan kon maayo ang ila sini nga kahimtang. Action Brian Morden. Action firing line. Dire kita makaksyon sa enrollment na, no? Kay subong nga adlaw, kadamo siguro gidman sang wala pa makapa-enroll. Anong pinakarason? Ang iban diri nga magrikanan, nagaduha-duha kon paeskwelahon ang ilas ni nga mga kabataan. Apisar nga ginklaro na sang Department of Education nga wala sang face-to-face nga matabo. Maghambal kita nga wala sang F2F, wala sang kabataan nga magapadulong sa buluthuan until nga wala pa sang vaccine ining si COVID-19. Ang matabo mga kaksyon, amo ning inahambal naton sulit-sulito naton para may idea kamo mga ginikanan, ang matabo sini papilion kamo kung gusto nyo nga mag-online or paagi sa computer ang mga kabataan sa ila sini nga pagtuon. Ang pamangkot, ano ka preparado ang aton sini nga gobyerno kung mag-online kita. No, manang pinakapamangkot dira. Ano ka preparado ang aton sini mga teachers dira nga magtudlo via online mga kaksyon. Kung mag-online kita, may ara na bala kita sang sufisyente nga internet connection nga hindi mag-lag agod ang aton sini mga estudyante while nga nagapamati sining online teaching hindi masablagan kay naga pundo-pundo ang ila sini nga mga gadgets dira because nga wala kita sang sufisyente kag maayo iya nga supply sang internet. Action firing line. Amo nang pamangkot dira nga dako kon ina bala mahimo sang gobyerno kay hambal naton gani simple gani nga mga palayag nila to sa nagligad nga mabutang kita sang free wifi sa mga public places kangay sang plaza publika until today with or without COVID-19 daw wala giniya na porma ining free wifi for the public daw puro lang istorya. Action firing line. How about iya sa amo ni nga sitwasyon ta subong nga kada barangay may estudyante taran nga purok may mga estudyante di din ka mamabutang wifi dira kay una nga palayag sang DepEd interview tato nga maput up sang wifi kag dira matabid ang mga kabataan. Sa amon ganing subdivision to wala linya sang kuryente, wala I mean wala linya ganing PLDT to. Action firing line. Ina kadako na nga subdivision na ang sa tupad nga subdivision niya may ara sang line sang PLDT, may ara man sang globe. Sa piyak nga subdivision nga isa mo lang katikang phase 2 ka na. Way gani isang linya sang PLDT, wala man globe. Di paano ka na makapatakod da wifi da? Ma-request ka pa ya sa PLDT nga mapatakod ka to linya ang bilong nga community sinang subdivision. Daw mabudlayan pagani ang gobyerno paihan nga sus ipagi pa ni sa mga kunano nga mga proseso. Action firing line. Ina sa online teaching ina ha, kiti mismo ginambal nila ganing nga kangay sini, no? Kangay sini nagawakal ko di, pwede ka na kalantaw sang aton nga online subong, no? Kung maayo ang signal sang data mo da, inang data kung kisa nga way man data. Action firing line. Di makapamati kasi nawakal ko di, kung maayo signal mo da. What if bi karon kung way ka na signal? Kung di daw pamati ka na karon sang lumpat-lumpat, kiti nagalagang imo sini nga internet mga kaksyon. Isa na sa rakit anaton nga kabudlayan sang gobyerno. Action firing line. Ikaduha diri mga kaksyon, ang pinaka ginahambal nila nga magaput up pa sang radio kag TV yang style alternatibo nga pagtudlo. Action firing line. Di mag-radio kita alangan karon ng DepEd mga arkila kamo radio stations diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kada adlaw mga arkila kamo tagpila ka oras abi like Action Radio Bacolod para lang gid sa live nga pagtudlo via radio. Di pilang gastuhon nyo da ang inuras nila sa Action Radio Bacolod mo ning
bayran mo da, tipilang daw malabo ito ha. Action firing line. Ang TV, di say man sa TV man, ti markila ka mo da sa GMA da, markila ka mo sa ABS-CBN da nga mga signal nila da nga nagalinupok ka, gwapo sang signal nila, masarangan ta na arkilahan sang gobyerno sa sulod sa isa ka tuig until nga madula si COVID-19. Action firing line. May why man tadi PTV, why man tadi sang government television, why man tadi sang government nga radio station dis Bacolod, ti paano tanay palabot according to DepEd region sang interview ta nagligad nga simana nga maga-put up sila sang community radio mga kaksyon. Oh no, ano kabudlay sa sitwasyon nga ina? Action firing line. Mayari ganit dire mga radio station nga manubo-nubo ang signal mo action names kan on sang tupad mo di bla? Di na katigan di na katungkaaw magsulo signal ka lang nya action names sang 1,000 o 500 da tupad kada sa Bacolod Negros mo nga ginutok na ng mga FM stations di kag mga AM radio stations di. Oh, tupad kada. Tuparan kada karon sa action radio kag sa iban nga radio stations nga nagalupok ang signal tag 10,000. Di mano ng imo 500. Action firing line. Oh, ginalapakan po isa ka ni Action Radio nga 10,000 haboy, 500 lang, di ba Action Helms? Oh, tinaya, mon nga mga engineers, di maka-explicar ni sila. Ay, ginano kita sa dito ka budlay na. Action firing line. Doon sa FM station ka na naman, sa pagkadamo, FM station is Bacolod. Solo signal ka di 500, 300. Dira ka lang gros tabok dalan kung may ka di sa Action Radio, ba mo ni bing 500 signal mo. Dira ka lang gros sa Corazon, Locsin, Astagro. Action firing line. Amo nang we don't know kung ginton ani na sa Department of Education sang madalom ang ini nga mga sit-up abi. Ang pinaka-the best diri nga nakit-a naton nga alternatibo nga pinakahapos. Dapat way na tagin papili-pili pa mo kung ako na ng patulokon sa DepEd. Way na ta dapat kin papili-pili pa di sa mga alternatibo. Gin-direct na lang nila kita diri pampubliko man o kon pribado nga mag-modular kita. Action firing line. Modular study, pinaka-the best dire kag pinaka-easy siri kay ma-print lang kita ya sa ginatawag naton nga mga tulunan sa kabataan ta for free from grade 1 o grades 1 to kung ano nga sitwasyon dira. Amo ning pinaka-the best guro. Why na ta nagpili-pili pa ko mga TV, radio taging patalang tapang utok sa mga tao. Action firing line. Maagi pata sa mga online so ay sus na no kadamo panapinsaron sang pumuloyo sang nagligal kung naghambal kita nga modular ng tanan-tanan hindi na mag-react pang mga girikanan sa makahaboy sa malain nga mga tinaga. Action firing line. Why sa mga girikanan nga magkwan okay malang gali ang gina-question lang diri sa modular kung sino ang magatudlo mga kaksyon. Kaya magambal kita modular, dito na siya tiner sa puluyan ang estudyante. Kag bit-bito niya ning papilis, bit-bito niya ning mga tulon. Anyo da, ang tanan nga mga dapat niya basahon dira, no? Susulod sang puluyan. Ang pamangkot to, kalabanan sa mga girikanan, ting bata, kubig karon, hindi kamaan yung magbasa. Ako may trabaho, ang akon ba na may trabaho. Ang mga kuturan nag-trabaho man. Sino mapatudlo siya na? Action firing line. Amo ng pamangkot dira ba kaksyon kung sino ang magatudlo sila. Pero sa paghangop naton may tsimpo gina nga painan sang panahon. Kaya hindi ginman the whole day nga tudloan sang mga ginikanan ang ilabata. Kung may time lang kamuda, bisan isa ka oras sa free time nyo, before bedtime, kamo ni oras, way naman guro trabaho, gina. Halos, di ko magpati nga halos tanan guro, ang mag-alas 6 ang gabi, alas sa 10 ang gabi, way pagid may nakapuli, may isa dira nga pamilya nga may edad sa puluyan nyo. Action firing line. Diri sa modularya, pabor ko di. Amo nang pinaka-basic, ang pinaka-easiest nga himuon na to, no? Para makatuon kabataan. Tagay hindi lang ta mabilin. Ang pinakarason sa DepEd diri, nga hindi ta kuno maulihi sa next year, padayon gyapon ang pagtuon sa mga kabataan, pero pamangkot ko man di, ano gid kadalom ang matunan sa kabataan sa sining nga sit-up abi? Action firing line. Hindi lang ta mabilin kay nagalo eskwela kita, pero pamangkot, ano ang matunan gid abi nila? Action firing line. Sometimes gani, why gani oras ang ginikanan nga magkutso-kutsos tupad balay, tudlo pas bata ba? Action firing line. Kag ang ara ka sa puluyan, ang kabataan mo nakatutok sa television, nakatutok sa hampang, nakatutok sa kung ano-anong mga bagay,
hindi na masyado gid ma-control 100% sa ginikanan, although nga hambal ang fight back naman diri sa mga maestra naton nga ti ang pinaka first gani nga dapat makakontrol ka makahatag sang maayong attitude ang ginikanan, no? Kuya pabor gid ko da. Action firing line. Ang mga maestra ikaduha lang, no? Pero kung lang tawon tagid ang pagtuon nga ara ka sa eskwelahan kag sa puluyan, tuman kalayo sang distansya. Action firing line. So, modular ang pinaka the best diri. Dili ta maglalis pa. Mga ulo online nati ang balto ginasang DepEd ginadis Bacolod. Siya sa private yati puro online inas la tanan-tanan. Di man guro halos tanan kinambal naton why di signal masyado sa Bacolod. Action firing line. So, i-check naton ini kung ano yung sitwasyon sining enrollment suwong. Kay enrollment pa lang nagasala ng espiritu sa mga ginikanan kung anong paghimuon nila. May nabasahan ko rin nga si teacher ko na ma-text kay ginikanan nga ma-enroll. Sigurado si teacher nga may number sa ginikanan. Action firing line. Kung ikaw advisor, may ara ka sang 60 kabilog estudyante, sigurado kang 60 ni may numero kada sila tanan-tanan. Damo na bla. Dapat temprano pa ni kung sino da kung pamangkot dira sa raisin o mga estudyante yung pa-enroll da sa inyo. Action firing line. Ang grade 3 to, sigurado kamo nga dira ito tanan-tanan makadto sa inyo. Damo na bla. Na-contact nyo na ni sila. Kaya wala sang face-to-face gani mo. Amo nang dako nga pamangkot dira. Te, ang iban, why pag don't know kung nakapa-enroll na. Action firing line. Pero mo na check na ton. Gakadlaw pa ko gani sa kay DepEd Secretary Leonor Briones. I don't know, Action El Rey, kung di niya nakuha ng mga style, no? Manghatag si Action El Rey yung laptop. Action firing line. Sige na ton, anamon subong niya nga mahatag kami laptop sa mga estudyante. Oh no. Huwag ka may bakal gani isang libro da kami kwartado, mga laptop ako mo. Action firing line. Mga libro sang kabataan, ta nagliligad tong mga tinuig o mga dunot. Kung di pagtahiyon sa mga estudyante, hindi kabasa. Action firing line. Kung di pagtukapan, kung di paghampilan da. Ang libro, mantiner kay mo ang next nga page, way na utod. Kung kisagin it pa sang anay, hindi nyo gani mapabaguhan na mabakal pa ta laptop kay provide sa pila ka milyon ang learners tabla sa bugos nga Pilipinas. Action firing line. Puro lapaw nang napahambal kaysa sa mga pisyal ta mo. Action Brian Morden. Action firing line. Duwa ta may mo dire kay ari nagin man tadi, makaksyon ang DepEd hindi mapuggan. Ginapa-enroll na gani mo. Sige gina may ginhimo na sila nga virtual Brigada Eskwela. I don't know kung maghambal kita Brigada Eskwela Action An, Action Nilmar, kung di maninlo kita. Pero ano na tinlo na to sa virtual na to kay Historiana isla sa video live? Action Brian Morden. Action firing line. Last year, Jesse 9. Online sa firing line. Away pagali, abi ko, ara na si Sir Ian. Virtual nga Brigada Eskwela. Dito gurong first day nila, nagkuan sila nag-istorya kung ano dapat ang himuon, ano dapat ang tikang himon sa aton manunudlo. Pero prangka mga istorya ha, way tadiga kontra gidya sa manunudlo. Somebody, abi nga daw nag-criticize pa sa opinion naton. Gusto ko lang klarohon sa imo, DepEd yang ginahambal ko, hindi manunudlo. Bisan pa magpabalibad di manunudlo, way disla mahimo, kay nga sugo ina sa Department of Education. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya, ang spokesperson sa DepEd, diri sa aton sa Negros, we have Sir Ian Arday. Sir, good evening. Mayong gabi action ron Brian kasi imo nga mga nagapamati ang imo nga programa. Suki Imo nga gabi. Suki talaga dyan, sir. Subong nga mga panahon. Katatlo pa man lang ni suki. Di kay pag-umpisa ni COVID-19, kag daw nahuluhang bala ng parting pagbalik eskwela, siling ko si Sir Nice, interviewon tabla kay may idea, gindi mo. Why din mo sina. Subong adlaw, opening sang enrollment, sir, ano? So, kumusta, sir? Pila ayan ka porsyento may idea kada damo man nagpa-enroll today, sir? Through sa subong action Brian kay tungod na why ako naka-field kay tungod na may ginatapos ako nga mga memo kag kung ano-anong padre sa balay
So wagi ako kalibot. Although nag-conduct na ang division natin sa monitoring, pero wala pa ko kakita sang first day nga data. Pero hopefully may ara kita sang by kung makuha naton ina sa aton assigned sila regarding sa monitoring. I will inform you on that. Pero sa subong sa pasensya gid anay kay wa gid ako ka ask regarding pa sang first day nga output. Yes, no problem gid sir. Intindihan gid naton sitwasyon ninyo kay halos kita subong tanan may kabudlayan. Pero sir, may kadamo sa nagapinanawag, nag-chat, nag-text diri sa aton, ka-confusing abis ang pag magpapa-enroll sila kung din sila makadto dapat himuon nila. Gusto lang naman klarohon gid sir kay kadamo pagid sang ginikanan subong nagalibog ang ila ulo, although nga until June 30 pa man ang enrollment, malawig-lawig pa man ini, no? So ano dapat gid ang himuon la sir para makapa-enroll sila labi na gid sa mga bulutuan abi nga medyo distansya gid ang mga ginikanan sa sinang bulutuan sir? Ang Action Brian sa subong ang first 2 weeks nga sundi nga bulan, sugod subong kag hasta sa June 15, wala sang enrollment nga matabo sa eskwelahan kundi it a remote enrollment. Meaning to say, ang enrollment paagi sa online o kung sa telepono tawgan, kung inaiya kung may access ka sa internet sa online kag kung may telepono ikaw. Sino ang manawag sa imo? For example, ako grade 6, incoming grade 6 ako, bali man yung grade 6 ako sa inyong abre, nasa Agosto 24. Manawag sa ako ng advisor ko sa grade 5. Tapos, si advisor ko sa grade 5, amo ang makuha sa ako ng mga data base sa enrollment and survey form sang naging pagwa sang DepEd. Amo man na siya ang sa online mga same format man na ang mga forma because ang mga impormasyon din na pangayo ta hindi lamang ang parte sa basic information parte sa bata. May mga dugang kita subong nga mga impormasyon parehas, for example, it's a sort of a survey mo nga kung ano ang kaya nila, for example, anong gusto nila nga modality ang ilang nga pag kung baga, ang gusto nila nga matabo sa ilang pag-eskwela, is it online or is it modular o kon blended o kon samo sang tanan gani. May pamangkot dira nga galakat ng bala siya halin sa eskwelahan pakadto sa balay nila o kung mga information to give us additional data para mabalaan kung sa pag-abri sang klase kung ano dapat ang insakto nga mga approach o ano nga delivery mode ang ihatag sa bata. So para do kung baga it's a more personalized rather than pakot-pakuton lang sang mga eskwelahan. So ang aton sumong enrollment for the next 2 weeks online lang kag through the phone. Kag ang gina-prioritize for the first 2 weeks, ang ara na nga daan, ang mga early register na sa Pebrero. Kasi ara na ng data nila sa eskwelahan, mga contact information, ara na sa eskwelahan. Now, ano matabo naman sa mga baguhan o kung mga transferees, they just have to contact through phone man gyapon ang mga napilian nilang eskwelahan kung diin sila masaylo o kung diin sila maeskwela. Like for example, ang mga incoming nga mga kinder o kung grade 1 na bag-o lang sila nga masaylo ko dang eskwelahan, so pwede lang natawgan lang anay ang eskwelahan. Anyway, ang mga tanan ng mga eskwelahan naton subong nagpagwa na sang ila nga mga contact information nila, hotline numbers para hapos sila matawgan sa mga kabataan sa mga ginikanan. I see. Pag-intindi ko na mayara kamo da sang focal person nga mo ni maga-entertain all those mga questions abir no nga mga pamangkot sir no? Insakto Action Brian, with regard sa enrollment, kada grade level may focal person nga mag-handle na. Tapos ang ato nga eskwelahan may ara man sang iya nga oplan balik eskwela mo ning aton na public assistance nga programa sang DepEd nga tanan nga mga papangkot kag mga questions o mga suggestions kung kisa may reklamo pa, pwede nyo itawag sa eskwelahan kay may mabaton nga mga teleresponders o kung sa email pwede man, kung may ara man sila Facebook page pwede nyo man sila i-message. So tanan nga pamaagi nga pwede nyo makontak ang eskwelahan, pwede nyo gid mausar. Now, ang face-to-face enrollment Action Brian will happen only on the 3rd week of June. That's June 16 onwards. Pwede ini matabo sa sulod sang eskwelahan pero
ipatuman man gihapon stricto ang mga guidelines ng DOH, no? Nga siguro ang numbers ng tao makasulod per day will be limited, tapos may physical distancing, etc. Tapos ang ato ni nga mga enrollment survey forms ni will be made available man sa mga barangays. Di kaso subong kay bawal pa man ng face-to-face, so why panay niya natagtagan ng mga barangay. Pero eventually, by June 16, may mga formas na nga available sa barangay. Pwede ko sila, dito na lang sila sa barangay makuha sa forms, kagira man nila sa barangay i-submit liwat, kay i-gira na lang pick up on man sa mga eskwelahan. Because this is ang enrollment na to. Subong remember, bayanihan system kita. So gapangaya man kita bulig sa mga LGUs na to, especially sa barangay, para mas ma-reach out na doon ang mas madamo ng mga kabataan. Okay, so meaning, ang mga ginikanan nga atong duway gid makapa-enroll because guro nga ti mayara sang kahadlok bangod sining virus nga ini, mismo ang mga manunudlo na lang gid sir magpadulong sa tagsa nila ka mga lugar kag iistoryahon sila sir, pwede na Yeah, kay tungod nga may mga kiosk kita nga itukod sa mga barangay halls o kung sa mga siguro sa mga areas sa barangay nga lapit na pwede mapamangkutan man sa mga ginikanan. Pero gina-discourage naton sila nga gin-mention mo kay na third week of June may arasang face-to-face nga enrollment. Gina-discourage naton sila nga hindi sila magpa-enroll subong through text kay mas pinakanami subong ang text sang base magdinagsa ni sila dito kag hindi mo mapunggan ba Sir Ian, although nga may ara kita limited numbers Action Brian, kung kaya naman lang nila, kung may ara man na sila capability subong matawgan nilang maestra o kung matext nilang maestra ang previous nga advisor o kung makatawag sila sa eskwelahan, ubrahon na lang nila para hindi na sila magkadto on the third week until onwards sa eskwelahan. So kung kaya man lang online kag through phone subong, ubrahon na lang gid nila kay para yun, malimit nato ang number of people dito sa eskwelahan magabot ang tion. Kag ang safety ara gid ya kay text lang kamo, tawag-tawag lang. Oo, amo lang na siya nga mas safer nga why kita exposure gid nga damo may travel pa kita. Amo na hopefully nga kung for example di ba may mga kabataan kita nga kung kisaging pa-enroll ta to tapos ang balay ka sobra pa kalayo-layo kay tungod ginlaot sa gitong atong eskwelahan tumasking kalayo sa panimalay naton kay tungod may ngalan tong eskwelahan na to. Si subong at tion kay tungod na wala man klase kita sulod sa eskwelahan, mas better siguro nga kung may lapit mo lang ng eskwelahan sa imo, dira mo na lang i-transfer ang bata mo kay para masapo sa imo man magkuha man sa modules later on. Kay kung dito pa sa punta to nga ma-travel ka pa medyo mabulubudlay So kung they have to think about it nga ang convenience man nila kag ang safety nila ang dapat man nila pamingsaron sa pagpa-enroll nila subong sa mga bata nila. Okay, mayo gid nga suggestion sir kay way manayagid gina dira nga pangitaan ka sang imo sa nga card for today bangos din isang pandemic ngayon basta makapa-enroll ka kag maybe siguro ang nga school maga-contact to the other school kundi kahalin guro nga ti si amoni ma-transfer diri pwede man na sir damo sang gusto transfer subong ang mga documentary requirements subong Action Brian pwede na they are given until December pa pwede ginya siya temporary enrolled just subong masking wise lang mga dokumento. Ang importante gitang birth certificate nila nga either halin sa Philippine Statistical Authority o kung ng NSO previously pero kung kisagay ginabaton naman lang ang sa local registrar man na birth certificate pero pwede niya ipaiway kay kiway pa man tagasako pwede mo lang yung ihatag to follow na lang yung mga documents. Ang regarding naman yan sa mga Form 137 yun yung transcript of records nila, it's a school-to-school transaction, no need niya yung ang ginikanan na makuha to sa previous school tapos dalon di sa bagong school. May system na subong ang DepEd o mas public and private sulod na sa system nga na ang transaction paagi lang sa system. So, dira lang sila nag-message ay ang duha ka eskwelahan na kinanglanon kong dokumento sa niya. So, ipadala man na kung available na sa piyak man niya eskwelahan. I see. At least tubong gabi klaro gidyan. Kaya may pinamangkot man paano namon i-present ang amon nga card sa amon nga school nga dito kami matransfer. But ti subong nga gabi nabalaan naton nga until December pa-transfer sila. Magluwas lang guro kon failure lang ang gusto magsailo sa piyak nga school. Anong process and sir nga dapat hindi siya makakadto to the next
level sa iya nga pag-eskwela, iya kay failure siya? Amo pa man na ilang taon man na sang inyong eskwelahan kung pwede siya ma-promote sa next nga level kay magwa man na Japon sa system. Actually kanan action Brian magwa gyud sa system kay ni-encode din ang mga grado nila. So baski mag-transfer ko sa pihak nga eskwelahan, mabalaan to sang pihak nga eskwelahan na may failure ka so balik ka gid sa amo ning nga grado kung ano man ang ila tong action. Unless of course nga maampo di sa ginanhalinan niyang eskwelahan nga kung pwede pa niya maubrahan o kung malaot bala ang para lang makapasar to siya kay may tsimpo pa man before sang August 2024 nga basi kung masubmitan niya to sa mga additional requirements nga mga kulang niya kag malagas man kag mabayluhan pang grado niya pero however sa subong way pa man gid natapos ang kanan nga mga grado sa nagdigad tuig no although ang iba naka-start na gid man kita checking of forms ang checking sa mga formas na sang eskwelahan pero kung wala pa nakatapos kag pwede pa makingagaw basi pa man lang maampuan ditong piyak ang halinan mong eskwelahan. Yes, so kadami gini subong may naghambal gini nga baw ato wala naghambal nga daw di tani kapasar subong na makapasar tani ba no? Pero no mass promotion kita action Brian ha. Yes, base man Japon sa performance nila sa nagligad tuig. Ginawa ko na so una mo para kapasar ko mo. No? Anyway, sir, mostly subong sa paghangop namon bisan ako nagapalo pamangkot ako sa mga ginikanan. More on ano gid man sila modular nga mode sang ila sining gusto matabo nga pagtudlo sang kabataan nila. May bigro diri kita focus sir. Like for example ani ining gamiton nga mga papel or ano tawag sila sir nga ihatag sa kabataan. Ang printed materials nila for free. Learning modules. For free ni sir sa ila. Yes, libre na kay may ang ato niya kada eskwelahan niya may budget niya for supplies nila. So pero although we have also partners nga sila ang nagapangita sa additional funds. For example, may ang ato ang World Vision Philippines. May ara sila subong project na daw 10 piso sa 10 araw para sa kinabukasan ng mga kabataan or something like that. Naging presented na during the launching ng Brigada Eskwela. So may ara sila project nga muna kay para makabulig sila funding sa mga kilanglanon man sang ato nga departamento. Okay, kung may ara na sila sa mga printed nga ini nga mga materials dalon sa puloy-an kag sila amo ang magatuon. Kada mo ang gina-question diri sir amo ni sir mo. Ako ni dalon sa puloy-an ang responsibilidad dira nga may ara na ang iya sini ginikanan mga utod nga amo ang maga-obligar sa iya nga magtuon. Sir, iyan Arnay sir. Yes, actually mga bata mahatagan sa modules kaya ang mabulig na sila, expectar din yung number 1, ang mga ginikanan. Kung ang wala ang ginikanan ng mga utod o mga magulang na nga, kabalo man magbasa ka magtudlo sa iya. Now, ang pamangkod sa what if kung tanan sila hindi mo magbasa? Okay. Pangitaan kita sa medyo sa muna nga may survey kita no, may survey ara sa enrollment survey para makita gid kung paano for example in such cases kung paano ma-intervenaran nga mabuligan ang bata kung he is or she is in a situation na wala gid pwede may makabulig sa sulod sang patimalay. So makita ina sa survey kay para then dira makaplano ang eskwelahan kung paano i-actionan. Now, amo na sa ang isa pa gid nga ginalantaw man na that is why nga dokilanglanon ang radyo. Dokilanglanon ang radyo kay pwede na nga ang instructions kung baga ang instruction isang maestra maagi sa radyo. So mamati ang bata sa radyo kag dira sa masunod. So kung magbasa, pwede sa kasunod with the teacher through the radio. Pero action Brian, you have to remember ang inyo nga mga learning modules na ni self-learned ni siya nga kung baga design ni siya nga kung for as long as ang bata iya kabalo lang iya magbasa daw nagaistoryahan niya lang sila sang iya nga module kay ini para sa iya nga masking siya lang makatuon kag maka-extending kung baga maka-absorb siya sang knowledge nga ginahatag sang module. Okay, klarohon ta na ding nga ang ini nga mga learning materials suliton ta sa mga ginikanan dira hindi ini mabudlay
ginpahapos ini sa mga manunudlo para lang gin nga hindi madilatar ang pag-eskwela sang kabataan, right sir? That is correct, Action Brian. So, ginpahapos, kag ginpa-jutay ang competencies nga pagatundaan nila kay para mas focus ang ilang attention. Okay. Sir, paano ma-monitor? Ari-ari ka namin, ni sir nga pamangkot, sir kay kabalo ka. Kadamo sa nag-question subong. Kung i-module naton sila, ano ang trabaho sa mga manunudlo? Amo gining ginapamangkot subong mo kada. Digla sir, amo gini. Anong trabaho sa mga manunudlo? Gabaton kamo sweldo ay kamo trabaho. Lang tabla ibang ko din nakladisgrasya na, no? Sang way bla na gato. Subong nga gabi gusto ta ni Sir Sabton. Anong trabaho sa mga manunudlo naton kay si mama or si papa or si manang, si manong or si timbang? O whoever nga sa sunod ang matudlo sa kay tutok kay inday nga naga-eskwela paagi sa module. Anong trabaho ni teachers ini? Mabaton ng kamo sweldo ay kamo trabaho. Dire sir pensindiyon tas la subuga gabi. Go ahead sir. Panungdo mo natin, Action Brian, ang inyong mga learning modules continuous man yung reproduction sini. Yes, yung gaulubra sini, kung localize ka contextualize ng mga modules, ang aton man yung mga maestra diri mismo sa eskwelahan. Next, dalo na sa mga bata, hindi lang yung balasahon, may mga worksheets na to sila sa balay. Pag-gather sila, anong worksheets na lang, ipahurabog na ng worksheets, siyempre, chikero na sang mga amistrata man gihapon. Kag i-checkan, lantawon nila ang progress sa mga bata. So, kumbaga, ang ubra sang maestra, makita mo, just because nga wala sila sang klase sa sulod sang classroom, it doesn't mean tat mo ng ubra nila. Actually, mas sige lang siya po ng ilang ubra, kay tungod na it doesn't mean na nakatagal mo na to learning modules, pabayaan mo na to ang mga kabataan. You have to do the follow-up man gihapon, maging paano, either through phone or kung may capability sa online, then through online. Ang ipansin niya, kung may mga estudyante nga nagpili nga ma-online, they will be forced to teach online. So, paano ka makasilig nga wala sang klase ang mga, wala ubra ang mga maestra just because wala klase sa sulod sang eskwelahan. You know, as the time goes by, makita na sang DepEd kung ano pagid ang mga additional nga obra. Ayun, why man nagauntat ang mga lubrahon kag ni paubra. So amo na nga ihatag man na gihapon sa ila nga mga maestra kay para they will be given responsibilities even they are still working from home. Aside from that, they are required man to submit their weekly plan and their weekly accomplishments. Okay daw, ang nagkuan diguro, ang naglain lang gid nga nagnubo ang trabaho sang mga teachers naton nga wala sila naga face to face. But aside from that, ang pag-ubra nila sa mga lesson plans, ang kung ano pang trabaho nila nga wala na madala sa face to face sa mga kabataan, padayon ini kag ingin mention mo to sir klaruhon ko gini mo kay base. Pero subo gabi klaruhon kaman nga way ko nagakontra sa mga manunudlo ha. Basi ako daso madisgrasyas ni. Ginaklaro. Action Brian. Yes, kay kadamo sa nagareklamo, siya na na mga teacher ni hatag na sa mga may ginikanan ning matudlom ano na lang kamo baton kamo sweldo damo na damo iya sa mga hindi mga ginikanan nga gahambal man sa sir sa mga kapihan subong. Si manon na lang islaya mo ni mo na. Amo ning klaruhon ta tonight, no? Nga si maestra kag si maestro nagaobra sang ila sining material dira and every week ginahatag ini sa mga kabataan nga naga-learn paagi sa modular, sir. So wala untat gyapon ang trabaho gidyan ninyo, sir. Insakto gida Action Brian. Kaya you have to remember, mas intol wala kasi sa eskwelahan, but we are required by the civil service nga may skeletal force o may mga empleyado sa sulod sang eskwelahan. So, baki-baki na sila makasulod sa eskwelahan kasi sila to majority sa eskwelahan and at the same time, ang iba na mo maubraman naman sa lubrahon niya iban. So, kumbaga, work never stops. Mamo na sa Action Brian. Yes, oo. Gaobra ka mo gani. Way kuya naga-apin sa manunudlo. Gusto ko lang klaruhon. Gaobra ka mo gani sir sa summertime nga dapat inuglagaw nyo na gaobra pa ka mo da, di ba? May mga seminars ka mo. Mo gid na siya. Hindi kay hindi man tanda kay damo man ta kilala mga halos ran kilala ta mga manunudlo nato, no? So, ang pinaka may naistorya ko ni nga teacher, mas damo kuno nakapa-enroll gid siya subong sir more gid sa modular nga process. Meaning daw kwan ini daw damo gidya sa process iya nga daw mga ginikanan kakabataan na lang gid mabasa-basa bisan why ang presence ang mga teachers. Damo pinakapos guro sir, no?
Aya kay tungod nga amo nang hindi ka lang ang hambal tagay kay hindi man tanan gid may ara sang online capability. So ang amo gi man expectar nato nga laban gid man sini is on modular approach. Pero pwede na siya makombinaran man later on kung may ara na sa existing nga mga TV ka radio, mas ma-enhance nila o ma-enrich nila ang ila learning experience kung may module na sa yata may pamatian pag sila nga radyo. Pero so far, wala pa nagapangita pa mga partners para sa sila nga pamaagi. I see. Okay, biko na-mention ko kayo na nga kung sa radyos ling kumarkilan sila sa mga radio stations. Actually, usually, kung amo na sa Action Brian, in partnership, basta may mawalang between the DepEd and ang usual na kagig na obra naman yung sa brigada, eskwela mo, ang private sectors ginagrab nila because of the tax exemption na ginahatag sa ila. I see. Sir, and that is part of the private sector's corporate social responsibility. I see. Sir, diri sa maghatag sang grades, mga grading system, paano niya, sir? May ara na? Sa subong wala pa, pero for example, sa balay sila, ang laban nga test nila is formative tests. Kumbaga, these are just, tests nga para lang ma-develop ang skills nila, but not necessarily nga mga tests will be graded. Pero dapat, amo na nga sigihon sang bata tuon dito sa sulod sang panimalay because time will come nga mag-abot sa eskwelahan, they will be given the test. Ay, okay. Okay, pero dira sir nga naga-modular sila, may mga test man ni sila nga batunon da? Gapadala man yes, mga teacher may mga worksheets na sila nga batunon. Gani kay tungod nga kung practice sheets nila, for example, addition. Paano na siya magtuon kung hindi mo na siya paghatagan kung paano siya ka-practice ang addition kung hindi siya paghatagan worksheet. So, every now and then, may worksheets ang answeran. So, some of reading ng mga worksheets, kay tungod formative, meaning to say, gina-form ang skills niya on addition. Do practice test lang niya kaya iban sa niya pag-skuran o kung pag-gridan. Mag-abot sa eskwelahan, sa time nga makakita na niya sila ni teacher face-to-face, hatagan sila test on addition, that would be the graded test. Ay, okay. So, amo na nga, throughout the entire duration nga sa susunod sa balay nga gatoon, dapat sigihon niya ang pag-practice ng addition kay para mag-abot ang TO na magatubang graded test na baluman sa gihapon. I see. Pero suliton tala sir, ining modular kaya namuning damo gini subong ko puro modular ning tek sa kondri. Hindi gyud man guro damo nga grabe gid nga load sir no tama lang gini ginahatag sa mga teachers naton. Yeah. Actually ang tawag sa dagay do bite size na yung panghatag sa ila. Okay. Amo na sa that's why Action Brian laban sa aton ng mga eskwelahan ang ginubran nila do medyo semestral ang paghatag sang klase. Tamo itong explain ko sa inyo last time sa nag-interview ka man, na out of the 8 subjects for the whole entire year, tungkol na siya into 2, 4 subjects next sa first half, tapos another 4 subjects naman sa next half. So, tutok ang gina-eskwelahan sa bata, tapos ang competency, ang skills na kailangan niya mabalaan, dutayon. Ang pinaka-essential lang ang itunan niya. Yes, okay. At least subong nga gabi daw na huluhang pantay man no. Dire lang ko nag-focus sa modular kag online mo. Kay ti dire sa Bacolod may ulo online kita, other cities and municipalities may mga wifi gid man ya. Pero ang pinaka-hapos siguro ti modular. Di ka na magbakal pa load sa wifi mo da personally, di ka na magbakal laptop dira o kung ano nga mga unit dira para lang gid katuon ka. Learn ang kuan na lang ang materials sa lang pangayoon mo sa mga bulutuan kag tuon kaya kanang pagbulig dira sa maginikanan sa pagtuon nila sir no basta kada adlaw bukad sila sa bisan pila lang ka oras. Yes, that is correct, Action Brian. Ang gwas ni gani ang gwas ito self-paced pagtuon depende sa mo kung saan mo tunan tapos basta mabalik mo to sa eskwelahan ang ini basta on this date. Ara tanan kung ang pinakamatawhan niya pag-eskwela siguro mo ni do sa kahilisa man kung kisano kaya hindi naman kabalik sa elementary high school ta. Pero fortunate din sa mga bata nga with parents who are very supportive
ginhikanan. Oo. Ang mabudlay na yung mga ginhikanan kung kapabaya man sa kabataan niya, pabayaan lang daw, bala ka sa tuon. Kasi kung ang bata, why man pressure sa kabuhi niya, hindi man siya magtuon, malagaw-lagaw man siya, kumampang niya siya. correct. So that's why we are really encouraging ang aton ng mga ginhikanan na they have to give time sa sa mga kabataan nila, especially sa pagtuon. Kahit di sila naman lang gid ang ginasaligan subong para maging guide tapos teacher sa ilang mga bata. I see. Lastly, sir, mga teacher na ton, limit manigyapon sa 40 to 60 students gyapon, the same lang. At ikisubong nga laban ni sa supposedly, di ba, we have already reduce the number of class size per class, no? Kay tungod nga wala naman din kita sang face-to-face, so I suppose they will be given per teacher, they will be given to the 45 siguro nga standard na number of students. Ang ayoon ko man sa mga teachers na ton nga kung tagaan gid man sang material sa mga kabataan, kasulod sa isa ka semana daw inang hindi lang gid pagdamo-damuon maayo no, para lang gid ang kabataan makatuon man gid bisan man kinaano, Sir Ian, sir. Yeah, mo na sa Action Brian, bite size lang siya. Kung baga sa chocolate lang mga gagmay na lang nga chocolate, isa lang kaduo mo muna. Yes, oo. Nga makaya lang gid everyday nga dapat amo ni, buwas amo naman ni. Kuno buson niya correct, amo na siya matabo. Amo gina siya matabo. Yes, kung dasig siya sa isa kadlaw buson niya, buwas balikon niya, iba naman nga daw basta mapusla niya lang kag makabalo siya kundi depende sa sitwasyon niya, sir, no? Damo sina. That is correct, Action Brian. Self-paced kag self-learning siya subong. Sige. Kung may mga additional ka ba, sir, go ahead para at least sa paghangop pag-isiba na itong ginikanan subong. Yun. Para sa tanan, nagapalamate, subungad lang ng sugod na kita, nag-launch na kita sang Brigada Eskwela, nag-launch naman sang Oplan Balik Eskwela. Kumbaga, tapos kagina sa programa during the launching, kadamo sang naghalalambal, Senator Gatchalian, Senator Cayetano, ang pinaka-presidente sa mga governor, si Governor Dax Pua, tapos kadamo pa sa mga opisyalis ng ating gobyerno nga naghatag man sang suporta parte sa pag-abre sang klase sa subong nga tuig. Gani aton man tanan gina-imbitar ang gina-encourage, gina-imbitar man sang DepEd ang kabilugan, ang mga ginikanan, ang mga kung sino pa nga may interes sa edukasyon, nga buylugan naton ang ini nga tuig kay tungod nga medyo magbulubudlay sa aton tanan, hindi lang sa mga kabataan, hindi lang sa ginikanan, maski sa DepEd mabulubudlay. Pero ara pa lang kita sa panugod kung maanda na naton ini medyo mahuluhapos na ini sa aton tanan, pero ang purpose ni tanan is para sa mga damgo kag mga handom sa kabataan naton, ang ila edukasyon. Kung matapos nila, kag malabot nila mga handom nila, why kita balik doon na mag-regret, kag magbasol o kung whatsoever, nga ahay po untat ko siya or something like that. No, ari padayonon kang edukasyon, kay importante ini, diretso sang bata ang mag-eskwela, diretso sang bata nga mag-develop siya, kag mas diretso yang nga labuton yang iya nga futuro kag mga damgoy sa kasuke. So together as one, let's help in the education of our children. Sige. Dason nga nadlaw, sir, mabalik ko sa imo, mangkot ko, sir, kung may gina-itemize mo na guro kung pilang modular, pilang online, pilang sa amo. Kung makakuha kita data, Action Brian, no? Pero galing kay ang aton sa survey, we have to remember 1 month pa yung enrollment. Base mula kung, although pwede ka kamatagan sa mga partial, kung baga kung sa sige nga semana, pila na ang nakita naton ng mga amoni nga mga modes of learning. Yes, kaya rin may nag-chat sa akong teacher ni siya, 15 nagpa-enroll sa iya, puro modular tanan. Okay, so at least nakita natin na may nagpa-enroll kay Action Brian. May nagpa-enroll kay bisan subong nga panyapon, sa kuno may nag-text nga nanay nga enroll. And man yung butangan man nila operating time ang ila nga mga instruction. Ang ila guro ni para ma-accommodate na gid lang kiti text ma lang or call ma lang, do ka simple man sige na lang batunon tani bisan gulugab ina. Sir, ayan, sir. Yeah. Salamat gid, sir. Good evening. Mabuhay ka, sir. Thank you very much man Action Brian ka sa Action Radio. Action Brian Morden, Action Firing Line. Las 7:50 Action Radio Philippine Standard Time. I hope nga nahangpan nato ng sitwasyon sining enrollment plus kuno na gid lang mangin trabaho sa isa ka manunudlo kuno ni ang mag-umpisa na on August 24. Sa nambal ko ng pinakahapos subong kag ginapilian duha na gid man lang mo online
ang modular. Kaya iti mga learning material sina papel nga ilibre sang DepEd sa mga girikanan sa mga kabataan dira nga way kanay mo gasto kag pag gusto ka anong oras ka magtuon sa isa ka adlaw kag damo ganay ang aksyon mar nga amo ni pinakadibuinas nga panahon ng eskwela sang kabataan mo kay pasar kaditanan. Tunan basahon mo lang tagaan ka da test ang imo sini nga ang request nila da sa imo ara ba ang answers tupad mo kayon mo lang kundi sino bang ma-failure sini. Action firing line. Ti amo na nga subong nahangpan tarang sitwasyon medyo ibasura ta nato aksyon na mga huna-huna ta nga daw nahano ni sila nga ipabalik hindi kita kapaiway sang pagbukas sang klase hindi ko ay patabaks hindi. May nagkala disgrasya na sa reklamo ning inablang anong brown sa mananudlo de. Ang girikanan na lang ni patudloon sa mano na lang ni sila mapungko lang mabaton sweldo da. Ti subong nahangpan ta subong nga gabi nga ang learning process ng kabataan wala nag-untat sa isa ka simana. Kay kada simana, abot silin ko, ang trabaho rather sa manunudlo, hindi kay maghaboy lang sa isa ka materials da sa sulod sang 4 ka bulan ang 4 ka bulan isa na ka semestrial ginatawag. Hindi gali kay kada simana gali action Elmar, kada simana gali may ginaobra sila kag ginapasa nila nga reports. So bisan nga pungko sila da sa walay nila gaobra sila gyapon and aside from that, ginamonitor nila nga makabataan nila bisan wala sang face to face. Ginapabangkot nila through text magyapon tawag kumustang bata mo na nagatuon kung nagabasket. Pwede gani tawagan ni teacher gani mo ang bata kag mag-istoryana islas telepono kung sibod kabid nga maestra kag bistro abe bisan modular ni siya tawagan niya da. Sige na bibasa da be din ka na nga number da. Nag-amo na lang ni grong DepEd no through phone na lang ta no. Kay may nga libre nga call subong kundi isa-isahon tawag sa estudyante sang maestra nga estudyante taga 5 minutos, 10 minutos. Basahan niya biyo sa mo ni ho. May papel tam do kahapos pa ni guro no. Pero magulo online kita mangita kita wifi do layo stige guro ni. Action Brian Morden. Action firing line. May nagapamangkot diri sa to ni may connection ini. Ariyo nami maning pamangkot actually kagabi gin panomdom ko manigani mo da. Gin panomdom ko manigani kag gin pamangkot ko mani sa mga kilala ko man. Kay ang bata nila ga eskwela sa pribado aksyonan. Ti magambal kita pribado ang elementary, subong may mga eskwelahan, dis bakulod nga nagatuig ya sa 60,000 mo. Sa eskwela lang, dala na libro, tanan. Kaya tingin libro, ginabakal na da. Ti subong ko mag-online, kag mag-modular kita, mga private, di nga mga school sa beksyonan, basi mabuhin-buhinan nyo man ng 60,000, kag 10,000, 50,000 sa kabataan nga balayra na. Di ba? Di ba? Hindi, ari, may gatchatcha, Aryo. Gusto niya pamangkot kay Sir Ian. So, hindi galing si Sir Ian kasabat na, kasi Sir Ian niya DepEd. Ang mga private schools na to na under inislaya sa Commission on Higher Education o CON, CHED nga ginatawag mga kaksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Pero nang pamangkot mo to, siya sa mga private schools, no ka mahal gin sang balayran, may face-to-face man o kon wala, the same yapon balayran, basi tod pwede mabuhin-buhinan, no? Butan tabi, buhinan tabi 25%, no? Or 30%. At least, nakabulig-bulig man sa ginikanan, pabakal nila sang load kagi online sa kabataan na kahit tiambal gani isang DepEd nga panawag sina? Superintendent sa Bacolod, si Madam Salis kay nasa ngudto interview na Action Rex. Siya kalabanan sa private schools kabong kag mga manggranon, online ni sila mo. Pero buhin-buhinan kung tani, guro na, pagkatapos ipabakal to load Wi-Fi ang pila ka porsyento sa sinang kabalera. Action firing line. Alam kiti ko naman ang gusto kaya sa mga pribado nga schools ti kada mahimo. Kay ti may mga ginaswelduhan man sila mo. Why sila sa mga subsidy halin sa gobyerno. Ilaya kon pilang enrollment nagapa-enroll sa ila. Ti mo nang igasto man nila da kag ibayad ang ila tanan nga mga kagastuanan sa bulutuan da ila man na. Action firing line. Why sila may ginasaligan nga iban. Sige, last 7:55 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton, daw pati istoryahan nga mga balita sa aton sila nga pagpangalaga. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo na
Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang para. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:06. Pabalik sa aton sa pagpangalagad ang test para man tanan si L77 ang dapat na ton nga inumon sa matagadlaw nga tanan kon food supplement ang kinanglanon. Sabi na gitsubong na sari nga mga balatiyan na nagaginuwa sa aton sini nga palibot kay kon mahina-hina dirang imon sini kaugalingon, sigurado gid nga dapuan kay gid gilayon. Pero kung nagagamit ikaw, nagausar o nagainom ikaw sang CL77, sigurado kita nga may depensa ang imong sini kaugalingon. Maghalong sang pike nga CL77. Paano mahibalaan nga original ang ginabakal mo? Ang original, ang takop niya sini green, ang sunod lang niya 375 ml gidya mismo, wala ginalibod kag ginabakal gid ini sa mga butika kag mga otorisado nga mga balaligyaan. CL77. Action Firing Line. Daw mga unahon niya ng provincial kapitola, gapitik sabi. Mayong gabi lang nag-monitor subong sa Spark 18, sila ni Dodoy, ni Jen, Prima Donna Jimena. Si Aileen Kuno Binitin. Salamat gid sa pag-monitor dira sa inyo teran-teran. Mayong gabi lang kay nung Manong Ede Santillas naga-monitor subong. Si Ray kag sinong John nung Domi naga-monitor man sinang Liling dira. Sino pa tong iban man? Do kadamo to, Sinong Roding kag sa sinong Lito. Si Tony. Salamat sa pag-monitor sa mga gabi. Kag iban pa, si Tata pag ito alit. Salamat sa pag-monitor. Mayong gabi magay kay Sir Ayan man, evidente nag-monitor sa aton si Matinio. Balyak la disgrasyahin sila. Si Freeland naman niya, Tiam Tikar, ang teacher amo ang manawag sa parents, Action Bry. Vice versa, si teacher pwede katawag sa ginikanan. Ang ginikanan pwede man katawag kay teacher. Bisan sino lang sa inyo, importante ma-enroll ang kabataan niya. Trial and error ang nahimo sang DepEd niya, either succeed ini or failure after a year. Depende na sa ila. Pero ang paghangop naton, si Sir Ayan naghambal or Iya naghambal gani, ini mga tika nga ginahimo sang DepEd. Para hindi lang diya kuan ang kabataan, tamabutang bala sa pawala na lang gid ang ang edukasyon. Naganta tsansa ang education o kon ang Department of Education nga makahimo sang mga metodo or mga tikang or ano nga mga diskarte nila dira nga mapasige gyapon naton nga education diri despite sining pamahog ni COVID-19. Tagaan-ta tsansa sila nga maghimo sa mga bagay kung paano nila padayuno ang aton sining learning process diri sa Pilipinas kay ang aton dan nga edukasyon di pangkang istorya bilin kita sa iban gid nga kapungsuran. So kung hindi pagid ta magtuon subong pisar sang labi na gid sa sining nga panahon nga krisis nga ini di maulihi pagid kabataan ta. Action Firing Line. That's why nga tingwaan nila nga wala na gid face to face. Kaya pinakarisgo man lang sang pagbalik eskwela abotong pagpadulong sa mga kabataan sa mga buluthuan, which is hindi nila makontrol ang kabataan nga mag-socialize dira sa ila sila mga classmates sila dira, kundi sila magapadulong ano sakyan nila. Di ba nablang ang sitwasyon? So gindula ato totally 100% ang face to face, kundi matuon ikaw dira sa imo nga puluyan. Why isang face-to-face na kundi safety gyapon kabataan ta nga ako mismo way ko nagpabor nga mag-open kita sang klase naton, on August 24
Pero sang ginhambal sang DepEd nga wala sang face to face kundi sa mga puloy-an na gid lang, ti okay man na. Way gid problema kiti aras sulod puloyan mo. Action firing line. May nagapamangkot diri, what if kuno action an kon do teacher bing forman action an subong abi ko mistra siya. What if bi kuno kung ginikanan hindi pagpaeskulahon kabataan niya, ti way niya mahimo ang DepEd da? Imo niya ya discretion ba? Action firing line. Kumagambal kandi ka lang may eskwela ni subong at ti way gid problema. Ambal man sa DepEd way niya pilitay sa konsin ulang. Pero ang huna-hunaon mo da nga kung hindi mo pag-eskwelahon subong next year, late na siya, ang classmate niya nag-idog na to the next level naman niya, ang bata mo ara kalab like for example grade 3 subong, mag-grade 4 ni siya tani subong, no? Tikiway mo sa ginpa eskwela, next year ang classmate niya to nag-eskwela subong mag-grade 5 na, siya mag-grade 4 pa lang. So maulihi siya. Diba si maglain, botya ka magambal sa blang hindi na lang ko mag-eskwela. Action firing line. Eskwelahan nyo lang subong dira sa inyo nga puloy-an, no? Dira sa inyo puloy-an kay tulutudluan nyo na da. Hindi man gina sigurado gidya nga bilog nga adlaw tutukan nyo ng bata nyo. Sa isa ka adlaw may aralan na guro isa ka oras. Sa nambal ko gani before ka mo magtulog sa gabi, sigurado ko magirikanan ta mga utod niya ranas puloy-an na mga alas 6 alas 7. Ting isa ka oras da ipain nyo gina sa pag kuting-kuting sila nga anak. Tunin niya na anak ko, amo ni basahan niyo. Action firing line. Kagina, may namangkot pagid, no? Ari klarohon taliwat. What if bikodo nga si tatay, si nanay, si utod, hindi ka ba magbasa aksyonan? Pag pa-enroll sang ninyo dira, may survey form. Kag idra iladlad nyo na ang inyo problema, kay idiyahan sang Department of Education. Amo sa pero kabalo ko halos mga ginikanan subong kabalo magbasa, no? Wala sang behind subong. Kung sa ginikanan, why gini man kabalo magbasa, may bata gini siyang kabalo magbasa. Oh, why na yung mga kinalye so na nga ring tao bisan ng pakon mo literan di klalaw. Action firing line. Subong why na halos saran kabalo na magbasa. Di ko magpati Kani atong binirtuldo na lang ng urong ibanda. Action Brian Morden. Action firing line. Ambal ni Mords ganaman niya siling nyo hindi makadto sa school para hindi ka face to face ang mga kabataan. Nanay, mapabrigada, manang hambal. Bana ni sa maestra reklamo gani. Ambal kay na third week kuno sang June kuno mga manunudlo may ara gali sang third week to no. Meron sang face-to-face ng enrollment, di ba? Klaro, ginto, kinabas sa suliton, tapat to. Pero may limitation. Number, diba? May, kung pila lang ka na kabilog, ang pasudlon, no? Nga mga mapa-enroll. Amo na ganun, subong pa lang sa text pa lang. Text na lang kamo, tawag na lang kamo kay Batunon, magyapon. Si Hives naman niya, Rosca, or Gives gali Rosca Gamozo, kung mag-survey about sa pag-school daw laban gid nga damo gid ginikanan nga hindi magpasugot magpaeskwelahan. Why na gani? Why na gani sang face to face? Why na sang magpakadto sa eskwelahan? Nigad pa na nga semana gindula na siya, no? Si Lee Gay naman niya, Villares at Chivar. Good evening, Action Brian, nami gid topic now. You now, more power. Salamat. Si Nene naman niya, Patino, sa limuot gin sitwasyon mag-open klase. Sa limuot ko no. Sinong idilaos naman niya, good evening Sir Brian, daw naghambal man si Duterte kung wala vaccine, wala man klase. Why na to? Kay pagkaaga gani gin pangbawi man to ni Attorney Harry Roque gining spokesperson niya. Ambal Attorney Roque siya diya may klase lang. Ambal pag ni DOH Secretary Francisco Roque III. Siya maklase lang tiya, presa. Okay lang. Action firing line. Tino gagwa gani nga presidente ta, doay na ginarespeto sa mga ginpang appoint niya nga mga tao. Tani hulaton lang si Duterte mahambaliwat nga, oy, maklase tagali kay nakaistoryanay kay misang muni muna. Sila yung ginapanglapakan na nila yung presidente. Action Brian Morden. Action firing line. Si Lourdes naman niya, good evening Action Brian, mamati lang kami niya, na? Si Mitch Dorio Mijares Luyao, shout out lang sa duha ko kabata, yan kagaliana. Action Bry, always watching live sa program. Salamat. Madako gid niyang kita sang tanan nga network mo.
baka load kag bayad sa internet. Tinegosyo gid ang dalagan sang panahon subong. Ano pa? Action firing line. Mga taga ni laptop ya si Briones mo. Tiyambal sang ginikan na nagligad siya. Kon bata, 3 bilog, dapat 3 man laptop ko. Sadyang obra ni do kalapo, pirmi mo. Oh. Las 8:15. Action firing line. Sige. Si Ken ko no, Masadya. Good evening, Sir Brian. Monitor kami ni Subong. Shinda Ricky, diri sa Sagay. Salamat, gid. Elmer Almorato. No? Action Brian, good evening. Watching live o watching lang kami sa public plaza sa La Carlota. Salamat, gid. Si Flo, Sir naman yapon si Magrel. Madamo gid nga salamat, Sir, kay no face-to-face na nga klase para malikawan naton ang paglapta sang COVID-19. Si Nene Liwat Tambalya, Action Brian, paano private student may transfer sa public? I-process nyo lang, pwede may istoryahon na nga ito manunundo. Si Raymond Barato naman niya, good evening, Sombray, may biyahe ng Roro Visel. Gamonitor man kami di sa Silaya. Why pa? May pa biyahe. Si Allen Transporto, good evening, Sombrayan, monitor ko Toto Allen sa Masville ni Barangay Kubay. Araman sa day Joy, Linlen, Tatay Muroy, Nanay Litek ko no, Edna Lapar, Bradodoy, Alex always nga monitor. Hambal sa DepEd, ang bata alam hindi makuha sa bata. Ang DepEd okay sila Action Bray. Sige. Kala disgrasya gid sila. Si Sir Ronald to. Ivanisa Gilyang, good morning Action Bray. Morning guro sila to no. Si Sir Jerry Ontiveros naman, good evening sir, daw next to impossible ginawa kal sa DepEd daw. Sa laptop gura. MJ Nakayama, good evening Sir Bray, ka komplikado. Si Ridsel Bautista naman niya Kalamba or Karumba, good evening sir, ask lang ko kung paano yung sistema ng tuition fees if ever matuloy ang klase ko no. Same lang Japon. Ang ato niya pang publiko, wala man niya bayad. Action firing line. Sa private, we don't know, basta may ara mas lang ang mga pribado nga blutuan, basta may ara mas lang sa mga pagligwat nila gura, no? Check lang na natin kung paano ginatunan man na nila. Last 8:18. Action firing line. Naligin bala, kundi subong modified general community quarantine na kita, no? Diri sa syudad sa Bacolod. And bisa nag-modified na kita sa Bacolod mga kaksyon. General community quarantine halos tanan daw pinangboy-an na kita diri. Pero may mga restrictions gyapon. Ini mo manghod na election an sa ginatawag naton nga new normal. Magambal kita new normal. Why na gini? Why na tanan-tanan nga mga restrictions magluwas gid lamang sa face mask kag social distancing. Check to man action na no? Amo sina. Pero subong modified kita na meaning may mga 50% pagyapon nga pagbaton sa pagsulod sa mga establishments. May mga 50% nga sulod sa mga kalan-an. May ara pa galing mga kalan-an so mga for take out lang, wala sang no dine in nabi. Ang mga salakyan naton 50% gihapon nga makakargar, makapasakay sang pasahero. So, idalom sa modified community quarantine and bisan pa ganing guro kon new normal na gid kita. Ang aton nga mga salakyan magapabilin ini nga may mga blockings dirang ila sini nga mga blungkuan. Now diri sa Bacolod, galibog ulo ko kung ano gid ka budlay magsunod sining ginatawag nat o yung liquor ban gali karon ni pastar ko with action na arte hupon karon kay totally 100% tanimo. Gindula ng liquor ban diri sa syudad sa Bacolod. Mga kaksyon, pero may curfew kita gyapon pagkaronan ko na. Diri sa Bacolod mga kaksyon, apisar sa kampanya sang kapulisan nga bawal maglagaw, magwa sa puluyan nga wala sa mga tabon ng mga ilong kag baba nyo. Bukadamo gyapon no. Social distancing gyapon problema. Ang may pinakadamo diri nga mga salawayon taga barangay Mansilingan no. Ang barangay Mansilingan may arasang 400 kabilog na nagkaladakpan. Halin inisang Marso 17, Tob-Tob, Mayo 30.
no? 400 nagkaladakpan. Sa Barangay Takuling naman niya, may ara sang 206, Sumag 231, ang Banago may 242, ang sa area naman niya sang Singkang 110, I'm sorry, ang ginawa, kalko di curfew for curfew violators niya, sorry. Villamonte naman na 198, no? Kag iban diri damo-damo man sa curfew ini. Ang sa face mask naman niya ka-distancing, iportik damo, gid. Overnight lang niya, tagpila, iya kagatos. I don't know kung paano ini makaksyon. Kay base, subong nga pag-umpisa, mayara iban nga way pagin ideya nga bawal gyapon na magpinagusto kita. Do kadugay naman ni si COVID-19, do hindi man tagani makahambal nga way nisla namang-an nga ginabawal ang paglagaw nga wala sang face mask, nga wala sang social distancing, kay nag-isikyo na tagani mo. Sa pag-isikyo pa lang, napuno na ni sila gross ang information nga amuni, bawal sang amuni, bawal amuna. Duway pas lagyapon, gidya nakatino na. Sining pagsulundan nga pinaka-basic ini mga aksyon, no? Daligid lang bla. Online sa firing line. Taton nga linya, Lieutenant Colonel Ariel Picong, spokesperson sa Bacolod City Police Officer. Mayong gabi da sa imo. Action Brian, mayong gabi gid, mayong gabi sa aton mga pinalangga nga mga tagpalmati sa bugos nga katapos ang Action Radio diri sa siyudad sang Bacolod on behalf sang among City Director Police Colonel Attorney Henry Binyas. Mayong gabi gid sa aton tanan, Action Brian. Sir, sa nagligad nga sinimana naka-GCQ pa kita, no? Meaning medyo high level pa ang mga restrictions abi. Today, ari na ta sa modified GCQ na naman ginpanubo-nubo sa nambal ko na kay na mulumanghod na lang ni siya sa new normal nga status abi, no? Tukadamo gyapon gi sir na wala nagausar ang face mask kag social distancing mo. Paano ini ma-address ang aton PNP, sir man? Abi mo, Action Brian, i-grab ko na ning opportunity subong no to magpabalo sa aton nga sang nagligad naton nga ECQ kag GCQ prior sinisang aton subong nga na-observe, may na-inquest na pailan gig itaya kaso 30 kabilog total na inquest na ton, Action Brian na. Gusto ko lang ipabalo sa ila nga ini sila may mga corresponding warrant of arrest to be released anytime. Anytime may mga warrant ini ang 30 kabilog. So, Action Brian, ang ini na to ng kaladakpan subong nga wala nang ga-observe sang face mask, wala nang ga-observe sang social kag physical distancing, ginaamat-amata ni sa Action Brian almost more than 1,000 na ni. Sobra na 1,000, Action Brian ini. Nagapanguna naman kita sa bilog naman nga Region 6. No, Bacolod, yes. So ining 30 ni sir, part lang ni siya sang more than 1,000 nga falaylan pa lang ninyo. Ang more than 1,000 lain man ni saya Action Brian kay ining 30 na inquest gini saya. Okay, oo. Oo, na inquest gini saya naton, Pag abi ang iban daw gina underestimate nila why sila kabalo, this would form part of their record. Kay after sinisang aton nga krisis sa COVID-19, mag-open naman ang mga employment opportunity naton, ang trabaho mag-open. Ang una diri nga maepektuhan gid nila ang ila magawad sila police clearance, Action Brian, magawad sila NBI. Kay kita mag-file gid kita, even though nga hindi time pressure kay ini saya regular filing nang you expect nga ang nagkaladakpan tani sa nagapamati dira hindi na kamo magbulig pasaway kasi simple man ginaayo naton kay say kuan naton ang inyong record magabaton kamo sang sabina kay makapagig kami sang Article 151 while waiting. Inahulat pa ang ordinance kay actually nakabasa na ko sang draft ni Councilor Archie Baribar kay Attorney Archie Baribar nga ordinansa about inisang wearing of face mask, observing social kag physical distancing. Nabasa ko, Action Brian, daw 500 or 8 hours community service sa barangay kung sa diin ka nag-a-star. Kag sa hindi taga Bacolod, nabasa ko 1,000. Inahulat ko pa na kay amo nang ang next naton nga i-implementar sa magkaladak pa naton. Pero subong nga wala pa kita maginakatutan nga ordinansa ang i-file naton for the meantime Article 151. This is
disobedience to person and authority. Kay sobra naman yung 2 ka bulan Aksyon Bayan nga sulit-sulit naton pabalo sa ila. So it's high time nga maga-file kita kaso so nagapamati dira hindi namon intensyon. Pero part ini subong sa aton nga kampanya to stop ang paglaptas ng COVID-19. Wala ni bulong ang aton lang gadya ginaobra subong is only prevention Aksyon Bayan. Okay. So, alauman pagid naton gali ini sir, ano? Sining pag-umpisa subong di maginhalugan pagid kita. Anong ginahimo pagid nga tikang subong sang PNP para ma-address naton ni masaway pagid naton kay ang gin-mention mo na nga ordinansa sa Bacolod duway pagid na napasar basi sinipa na nga mga sinimana. Duway na naiya kwan, way na naiya first offense kag second offense pag dakop mo bayad kada yon or community service ka. Damo na bla sir, ano? Yes, Aksyon Bayan. So again, ang aton nga ginaobra subong ining maagyan sang aton dira mga patrol sa nagapatrolya automatic kinadakop gina naton ginadiri sa aton sa headquarters. Kung wala dira sa mga public plaza or mga gym nga kung diin sila ma-detain or matagaan sang gamay dira nga mga warning for 12 hours mostly diri nadala sa aton sa headquarters. Pero you expect na may ara ginaiya sang ginahamba naton nga kaso nga pag-atubangan mo lang na on regular basis lang medyo delay lang sa gamay pero may ara ka mo kaso nga pag-atubangon. So ang nagbulig sinisubong sa aton Aksyon Bayan ining 167 naton sang nagligad nga si Mana aton nga mga field training program personnel naton nga linda sa training school in 167 magabulig sa aton pulo ka mga station sa pagpanakop ini sa ila 4 or 5 months pa na isa or masobra pa siguro Aksyon Bayan considering bawal pa man sila magtabok dito subong sa region kay bangod nga maski gani diri sa aton sa Negros Occidental kag sa Oriental may ara pa kita stricto nga mga boundaries no subong stricto man kita gyapon di ka makakadto sa Oriental hindi man makita kadto ka sa Occidental no amo na sila patuman sa subong so kada ko ulit ang mabulig sini Aksyon Bayan sa aton 167 ka mga field training personnel naton na na-assign diri sa aton nga mga station part ini sang ilagay implementar ini ang pagpanakop sang wala nagasulob sang face mask kag wala nag-observe sang social kag physical distancing Aksyon Bayan. Subong adlaw sir daw lift naman ni Mayor ang liquor ban ano? Pero may curfew gapon 10 to 4. Ano sir, paglalabot las 10, ano ba mga ilimnan sirado gapon ini sa las 4 may diya kas na sir? Nabasa ko ina ang executive order ni Attorney Mayor Bing Lunardia, ang executive order number 39. Yes, Total listing of liquor ban. The way I understand, sa pagka-intindi ko sinakay ko mo may ara kita pandemic, mag-observe kita ko alas 10 maniragid siguro unless otherwise i-clear ko lang inibuwas dito sa aton sa city legal kung bala magasunod ni nga alas 10 magasira man ang aton dira nga mga ilimnan. I will check naton kaysa subong hindi pa ginakon ma-confirm. Ang nabalaan ko lang yung ang 12 to 6 nga sa unang pagbakla na isang ilinon hindi na naiya susubong na patuman kay total lift up na gid ang aton nga liquor ban. We will confirm no with Attorney Bayatan kung bala ang aton diri mga negosyo, mga negosyante nga nagaserve sa mga ilimnon kung bala paupod sila sa aton diri nga curfew nga iga patuman diri sa syudad sa Bacolod, Aksyon Bayan. Sige pero tingadong advice mo sir sa pumuloyo gihapon sa sining panahon nga ti amo na mas amo niyang prioridad subong nga pagsaway, pagdakop, ang face mask, social distancing kag ang ining liquor ban. Go ahead sir. Aksyon Bayan nga pangayo ko sila kooperasyon man lang no. Amo nang way na kita signayo sila kooperahan ta lang subong nga may ara ko pandemic na kita crisis. Mauntat naman ini Aksyon Bayan ni tanan temporary lang May katapusan gini Aksyon Bayan wali pa mangkot na kung saan una magkaroon kita sang baksin. Sa aton dira yang medyo nanging gawi nanging batasan tayo mag-inom dira in moderation lang Aksyon Bayan. Correct na. Kay kung nagnubo man aton agreement for more than almost 3 months na isa sa nangin rason dira ang liquor ban Aksyon Bayan. Kung inyo maobserbahan nga kung mga beer months tapos ini may mga piyesta bala gataas ang aton nga mga aksidente, traffic accident, krimen naton bangod sang
initawag nato nga intoxicating liquor kuno ini Ininom. makahulubog nga ilimnon. Pero sa subong nga mayara kita pandemic mas recommend giya kita sa aton mga kulturan siguro mas pabakuro naton nga kalawasan no. Ini sa ginahambal ko ila man ako Jackson Bryan Yes, correct. iya na diretso kung mabakal sila kung hindi. Pero ayo ko lang na suggest ko sa ila. Mas manani guro bakal na pagkaon, prutas or vitamins to boost our immune system considering wala pa kita subong ya vaccine din At the same time, tara na lang kay basi makasarang kita supot-supotan, makabakal kita gadget sa aton bata kay subong Jackson Bryan online ang pag-eskwela ng kabataan ta. Oo, do sa US na katulabi. Amo nang piparahan ta, medyo mahal-mahal ni subong, social na sila Jackson Bryan sa amon ta, papel lang ang lapis subong, di pa tablet na sila ya kag pa cellphone or may laptop na ya Jackson Bryan. Why pa failure? Pasartanan. Exactly gid Jackson Bryan kiti mahuya kita sang una istekto mga maestra mo na nga maningwa niya sa una pag-eskwela ya kumpara subong I just don't know kung ano natabo subong sa mga inambal nato Jackson Bryan yung mga millennials. Anyway, wala kita may mga pagbago gid ang tanan diya sa kalibutan ni Jackson Bryan. With that, sir, salamat sa mga time. Good evening, kag mabuhay ka, sir. Yes, mabuhay po ka Jackson Bryan. God bless us. Action Firing Line. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico mga kaksyon ti ugtas no kapolisan nato naragyapon ang mga dungulis nato diri sa Bacolod. Moay gyapon untat kay ti hambalan naton ginatos-gatos iya mo ang way nagasunod. Budlay gina magsulob sang face mask nyo. Kung nagabinaho nagimanalabhin nyo na sa gabi kapag agaw sara nyo naman liwat. Kay basiblan di ka mo mabalda sa virus sang COVID-19, mabalda ka mo sang kagalingon yung mabaho, dako nyo ni paglabhan. Action Firing Line. Ang wala na kasimple nga na isang pulista, distansya, tabunan ang ilong kag nawong. Way kapoy ginabla. Ang wala na kasimple, mo wala bulong. Ang bulong sang COVID-19, subong paano ta palayo sa isig kapariho mo da sa pila ka metros. Action Brian Borden. Action Firing Line. Sulito nato ng ordinance ang ginaplastar subong sa Bacolod. Kung madakpan ikaw sa pinakauna nga pagdakop, why na sang walo warning pa? Bayad ka dayon. Interview ko nagligad to kay Vice Mayor Elcid Familiaran, 200 pesos kagamay no. Pero kung padalman mo na, 4 na nakakilo nga bugas nga taga 50 tahon nga bugas sa tahob na namit na. Bugat na ng 200 or pili ka sang 8 ka oras nga community service. Ang community service naman niya, abi mo manghilamon ka, manglaba ka tuay sa mga gingamit nga mga bedsheets kag mga ulunan, mga punda, kag iban pa nga mga lilimpyuhan sa mga hotels nga dira nagtululog ang mga OFWs naton. Para may ideya kamo na, ano ba dapat inan nyo gid? Ang community service nyo, dito kamo manglimpyo sa mga hotels o kung dito mga schools nga dira sila gindalaan for the meantime. Amo nang 8 hours nga render nyo da or bayad ka mo 200 pesos. Action Firing Line. Ina for Bacolod no na. Ang taga hindi Bacolod, dako-dako ng inyo. Kulo 500 up to 1,000 pesos balayran nyo or community service. That's why kung magsulod ka mo rin sa Bacolod, dalagi ka mo sa face mask nyo, di ka mo magsalig, kaya nga, basi kibot giri kanan nyo, di ka mo puli. Amalading ka na. Dali lang bagay ng laba pa ko diyo, dakpan ko social distancing. Action Firing Line. Di, yawan hulat gini kanan mo, way ka kapuli way ko face mask, biti din ka na. Riga, pamala, pasang linabhan ko dis Bacolod. Action Firing Line. Sinugo ka lang, may karoon, taga-bago ka. Sinugo ka bakal, kung ano diri, kwarta mo 500 pesos. Nadakpan ka. Kinuwaan 200, tinan mo na, kung kulang na kung pinamakal mo, makigan ka pa. Sunod na lang kita, gamay nga batas sinay. Action Firing Line. Pagbalik ko karon, ang MGCQ ko na-start sa today. Mas gaumpisan ta subong, ano? Explicar ko pala sa inyo kung ano mga MGCQ na to, ano mga restrictions, ano dapat ang matabo. Isa-isahon ko karon para at least may ideya ka mo. Bacolod man o con Negros Occidental. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time, last 8:43. O galion nato ang pag-inom sang DTX 500. May tatlo ini ka mga antibiotic properties sa charintin kay nagapanubo sang glucose. Bisin nga nagakontak o nagakontrolar sang imo sining nga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay sang epekto sang insulin makaksyon ining DTX 500. Kung ikaw nag-exercise dira timayo gid ina, no? Kaya ako bulig para madula ang mga kagaw-kagaw da sa lawas mo kag mga kolesterol mo da. Pero kung DTX 500 kapag mas nagdugang pag ang pagpriska sang imo sining nga lawas, bangod ini may ara sang pag-detoxify sa imo sining nga lawas kag nagatinlo ini sang imo nga dugo kag nagasilig man sa mga impurities kag toxins mga kaksyon. Ang imo sining nga atay kag iban pa. Makabulig pa panubo sang imo sining nga blood sugar bangod sang organic compounds nga bisin sila baltakina kag iban pa. So dapat mag DTX 500 na sa matag adlaw nga tanan. Action Firing Line. Maayong gabi lang naga-monitor sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon si Madam Rosalie Ibanez Robles, ang pinakakusgan nga babae. Action Firing Line. Si Jackie Villanueva, Vicran Mallorca naga-monitor man, pati si Mama Neneng niya. Si Sir Dennis Richard Tiboy Roma Araman, Lizelle Campo Sagrado. Salamat gid sa pag-monitor. Si Sir Mark Anthony Gargules Araman, Sir Albert Alova and family, salamat gid sa pag-monitor sa Bago City. Action Firing Line. Naga-monitor man si Mitch Dorio Mijares Luyao, salamat gid. Hernando Lapian, good evening Sombray, tuod ahihan nga mangdakop ang LTO party sa special permit. Check na ito na. Hambal sa taga-transport, amonek ko mo. Subong panahon, walang tanay, grudak panay, gid. Pelanggaan ay tanay. Kung maragin man sa mga kasayupan, guro, warning anay, no? Next time, kung na mo kapagyapon, punta na gida, na mo nabla. Decade, Si Sir Rina naman niya, Aloro Rico,
Good evening, nagamonitor kami di subong sa may Kabongbongan, Barangay Sag-ang, Lacastiliana. Salamat. Si Bon Ramos, almost perfect naman ang score ka-grades. Kagirikanan mo no? Balogid ka mo, bala kung ano kabudlay nga ginapilit pagidman. Hulat-hulat lang ang gamay, Sir Big, ano? At least kuno safety ang tenen. At amo na kay Sir Bon Ramos. Si Sir 28, yun ang balya. Sa team, magamo na nga sitwasyon, modular action an, tunga ko na si teacher kag si parents ang sweldo. Action firing line! 28, ikaw karon mustang imo na, no? Likorban, ano na? Free na, no? Pwede na kabakal? Wow, namo na income mo. Action firing line! Si Ping Luha Araman, si Sir Stephen Magbanwa, ang lain na kong ang ginikanan, hindi katutok sa bata kay kapin pa nagapangita kwarta. Isa man ako problem pero maidiyahan na, no? Idiyahan na sang ginikanan. Si Sir o si Ma'am Alma Lopez Araman, Madam Elizabeth Malaka Gamala, thank you so much. Okay, hindi man manami kay mostly sang parents nagaobra. That's why imbal ko to kay na ang time bala like mga gabi hindi magina nga si mama gid nila da ang maghimo nga mula maestra gid pag to creon man ng kabataan ano basahan mo na ni ho amo sini kung may time ka pag nga usisaon todo bata mo nga maid mo ti mas mayo pag action firing line suliton kung style gid mo sang deep edge subong simple gid lang no once nga ni maka-eskwela ang bata mo subong because nadlok sa COVID-19 which is kiniidiyahan na ganin nila mo nga hindi na mag face-to-face para maka-eskwela gid lang. Tima behind din siya next year. Na? Ang iya sinay classmates, abi nag-eskwela subong sa modular, online, or ano nga set up abi. Next year, masaka ng steps ang iya sinay nga pag-eskwela. Ang bata mo, naungot da. Tima si mahuya na blakag hindi na mag-eskwela, kang classmates siya nauna sa iya. Action firing line! So, ginidiyahan sa deep end, nga dulaon ang face-to-face. Sige na lang, wala lang ta face-to-face, bisan nga medyo may ara sang diferensya, gid man ining modular kag online. Pero basta para maka-idog ang bata to the next step sa iya sining eskwela, sige padayonon tani. Importante nga likaw lang tagapon sa pandemic nga ini, kay ti wala na gani face-to-face mo. No, importante nga matudloan tagid kabataan ta mapadayon sila. Action firing line! Pero dali gid lang ano kay ari ko ni modified kwan kita non na lang aksyonan kay duwa na kita tiyempo modified general community quarantine kita nang dari may mga pagsulundan no ang pag-umpisa Mayo 31 kay nasang kagahon hasta Hunyo 15 ini las 11:59 sang kagab-ihon ang modified general community quarantine diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Pirmado, Bacolod lang pirmado ini ni Mayor Bing Linardia, Executive Order number 38 mga kaksyon. Aring dapat naton nga bisan sa gwa sa Bacolod amo malanis lagyapon. Aring dapat naton nga tandaan, pwede na makagwa ari pamati kamo kay kadamo gini galalisay gina bisan sa kwan mo, bisan sa Facebook. Pwede na makagwa ang nagaedad 21 panaog kag ang 60 pataas nga may aras ang health risk bala kag pregnant women. Nagwa na bot silingon ko pero gina-arguhan pa nga sang LGU sa Bacolod nga magtiner sang ila sini kaugalingon sa sulod sang puloy-an kun wala man lang sang importante. Pwede nakagwa ang 21 below and 60 and above. Basta importante lang. Kung waay man lang, pahimuyong na lang kamuda. Kaya hindi maging importante, guro. May ara gihapon sang curfew Last just of the last 4 sa ngapon, except gid lamang sa mga nagatrabaho nga night shift mga kaksyon. Ini mga ara sa mga call center na mga call center agents naton, mga public emergencies kag mga tawo nga require sa mga medical assistance sakay sa mga pribado nga mga behikulo. So, syempre mga kapulisan naton exempted na di sila. Padayon gyapon ang public transportation kag ang mga rules naton subong like mag-usar sa face mask kag ang social distancing sa mga jeep
sundon ginato na kiti part na sa aton sining new normal. After sining new normal, kabay pa mabalik kita sa super normal na gid. Action firing line. Inablang makakita mo yan sa kilala mo, makakamusta ka, makaulo-agbay ka, makatapi-tapi ka na sa bagan niya. Subong eleksyonan, gaugta sa mga aksyonan mo. Ang mga snatcher kag mga kuoter sa downtown. Huwag gisla kita. Action firing line. Kiti pagkakita sang ila kalawaton ng bulsa, gadistansya na yun mo, social distancing, ti paano ka pa na makapanglasnit naman? Ti subong huwag gisla kita. Sinsya na kamo kay pandemic, ta subong dason lang nga maginuto, kamo ti pangawat, kumuliwat ka. Action firing line. Ang biyahe sang barko kag eroplano nakadepende gyapon sa guidelines si pagwa sang DOTR, meaning hulat kita anay announcement from national government kung matabo ini. Pero diri sa aton ti way gyapon, no? Wala kita hulat kita gyapon. Why na ni mga adan even nga skema sa mga out of town nga mga vehicles so magsulod sa Bacolod, suspended na tanan. Kay para makagwa sulod ba mga salakyan tadi hulat man tagyapon kung ano mga notisya nga bago. Action firing line. Ang kategorya naman niya, din ako sa section ngayon niya, no? Sa mga businesses naman niya, sa mga industriyada, pwede na maka-operate 100% depende sa kapasidad. Ang kategorya naman niya sa mga negosyo, pwede lang maka-cooperate 50%. Kaangay sa mga gym, again mention ko kayo na. Entertainment, mga industries naton, entertainment industries naton, mga movie house, o dapat mag-distansya gyapon. Action firing line. Di ko magnobya, kamo karon lantaw, kamo ya mag-asawa to, lantaw, kamo sini. May makakita sa inyo perti kadulom sa sulod to, aksyonan, di bla, no? Hindi, ang ina-example ko lang, pamangkot na ko sa imo, ya? Kaya hindi pwede, sa iligad si Mana, hindi pwede makamisa. Kung dapat pulo lang katawo, pero pwede ka lang tao sini. Balikon ko to. No? Sa mga gym entertainment industries like cinemas, mga theaters naton, karaoke bars, may pwede na nagli. No? Pero 50% nga po, nightclubs, mga toy stores, playgrounds, rides, i-check nyo lang mga section 16 sa inyo sa nga pagsulundan. Again, sa stay on, 50% capacity, no? Ang ari pagid sa mga restaurants, pwede na maka-dine-in basta 50% lang yapon. Dapat may distansya yapon. Lipay na ni si Senador Cynthia Villar. Ay, dito sila gisikyo glag yapon, no? Bawal pa to yapon, no? Kiti mga mall to, duwa gito income subong iban gani man untat ato gani mga tenants niya. Ang iban diri makaksyon, ang mga barbershops kag mga salons pwede naman tani ka-open basta 50% capacity gyapon. Galing dapat DTI ang mga announce kung saan o sila maka-open liwat. Meaning, sa subong hindi pagid sila pwede ka-operate. Ito yung barbiran to sa may kondo, abri na to yaw. Damo na to buhok ginagalinaptaw. Action firing line. Mga barbiran da, mga salon da, kung hindi advice ang DTI, dapat hindi ka mo magbukas anay. Galin niya to sang kuano kay gapa kolor sang buhok nila. Laban pa senyor kay nagpulote ng buhok nila sang panago, ti gusto nila itumo naman liwat. Kadto sa salon kay mapakolor itom. Hindi pwede ka open sa mga massage parlors, hindi gina pwede, no? Sige. Pwede na ang mass gathering. 50% gyapon venue ang seating capacity, including sa mga religious gathering. Tiyan mo na, no? Ang sitwasyon naton subong. I hope nga naintindihan nyo na. Halos tanan daw ginbuy-an na kita. Except gid lamang sa mga restaurant ka dapat 50%. Kiti, gatinupad-tupad ka mo na. Face mask gyapon ang social distancing na sulit-sulit tagina. Ang pagsulod sa mga salakyan diri sa Bacolod way na restrictions. Pagustuhan ay na. Mga parlors naton pwede pero 50%. Pero hindi hulaton tanay gali ang advice ang DTI. Kiti hamakon mo na imo yang pedicure, manicure aksyonan di bla, no? So, ginahikap mo ganang kamalagko, mga tudlo, Tidi ng social and physical distancing, why na?
strikto ka tamang gobyerno naton sa mga inablang nagabayad ya rintagid kag nagabayad tax nga mga parlors. Pero wais la kita sa downtown daw bisan GCQ sige lang yapon da pang pedicure manicure sa public plaza daw. Action firing line. Wai gisla ka bantay da sa mga naga panglimpyo da sa mga tudlo da sa plaza mga bayi daw. Sige lang ani pero panago sa dalom kahoy da. Wai gisla ka siplat. Action Brian Morden. Action firing line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon, ginaendorso ginaton sa inyo, pampabakod sa immune system, kagiban pa. Upod man diri ang Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang kape nga may aras ang vitamin D3.
Initaran mga produkto sang Life Extension Philippines nga gindalaman diri sa aton sa Bacolod Imported din actually no. Diri sa Bacolod dara sila sa GA Esteban Building Lacson Street o Nandri Burgos Lacson Streets na para sa inyo sinikapusan. Libreng consultation sa mga medical doctors kadto na kamoto kag mabakal man sa mga butika halong man sa piki ha nga Life Extension product. Kag may gabilang kay ping aluha or luha hindi gid manami kay mostly sa mga parents nagaubra. Si David Narca or Neka naman niya. Ganun action bray, pwede lang ba kon hindi lang nakon anay peskwilahon ako bata kay para likay lang sa COVID-19. Hindi managuro pilitay. At ichakto mo na, why manipilitay pero why na gani face to face sa isa inyo na lang tanan puloy anang eskwela para may ideya ka gusto ta ka pahangpon nga hindi ng kabataan mo magkadto pa sa buluthuan o kung eskwilahan sa inyo na lang balay. Paeskwilahan na lang na. Paeskwa kay kanugon sa mga panahon. Kay kunula to na ton nga may ara na vaccine, like for example, tag 3 years may maabot, may tama na ginaayo, ina mga humhao malana. San o ta pabalikon eskwilang kabataan ta? Amo na ginidiyangan sang DepEd nga home base na lang nga pagtuon para lang gid nga makatuon kag makaidog ang kabataan nyo dason nga man nga tuig. Action Firing Line. Zanton Plus Herbal Capsule mga kaksyon. Maayo gini sa muna nga panahon no. Labi na gid nga ang mga sitwasyon subong gamay lang tingki bla. Gabatsyag kada dayon. Pero kung napaboast mang imo sinig kaugalingon, napabakod mang imo sinig kaugalingon sa naman nga mga gakatabo subong abi nga mga galapta nga sa isang balatian, may mga dengue subong, may mga pneumonia, may mga kun ano-ano COVID-19 nga ini. May mga SARS pa ganito, ano-ano na lang. So dapat i-boast na itong kagalingon naton gamit kita sang Zanton Plus Herbal Capsule mga kaksyon. Available nini sa mga botika ang Zanton Plus Herbal Capsule. Huwag na kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong. Station Manager Soluna Magbanwa. Sa technical side, we have Action Elmar Madera. Upod ban si Action El Rey Dotilios. Backup naton Action An Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Inyo na madabatian mga kaksyon ay isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati ta boss sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.